sa ni Wow. HDL nga ara sa D3 bio, sir boy. That's why wala hypertension. Amo na sa mapagtuon ang palainom D3 bio, layo sa tsansa nga magka-high blood. Isa naman sir boy sa mga bulong sa hypertension ang ginatawag naton nga calcium blockers, no? Kaya ang calcium isa ini ka minerales nga naga pa-contract sang imo nga heart, no? Ining rason nga nagakumos ang imo heart para mapagwa ang dugo sa imo nga heart, hindi dito magtiner. Kay kung magtiner ditong dugo basi maghitad ang imo heart kag magdako. So ang D3 bio makabulig sa aton bilang natural calcium blocker. Kay ang D3 bio naga-promote ini sang manami nga absorption sang magnesium. Wow. Magnesium sa Amo aton na dapat balansigitan ni namo. Kinahanglan damo magnesium para hindi basta-basta manghalit si calcium sa lawas. So ang magnesium gina-regulate niya si calcium nga magdeposito sa aton nga heart. Kag kung may D3 bio kamo, si calcium idulong pasang vitamin D3 mismo sa imo nga tulan para hindi siya magdamo sa imo nga blood circulation. D3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isang health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaas ang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsalo. D3 Bio, ang D3 yung may Physio, ang Physio yung may D3. D3 Bio. Ang D3 Bio, ang Balindok Ramil, rich in medium chain triglycerides, specifically ang lauric acid. Ang lauric acid nga ini ginapadamo ang aton good bacteria sa tiyan. Ang good bacteria sa aton tiyan, no, lalo na sila si Lactobacilli, si Bifidobacteria, kag si Streptococcus thermophilus, gina-convert nila mga dietary components alin sa mga may pagkaon, gina-convert nila sa isa ka metabolite. Ini na mga metabolite ni counteracts hypertension, no? Paano ginapanubo ang inflammatory rate sang mga kaugatan mo? So that's why ang inflammatory rate sa imo mga immune cell function, no, that lowers your blood pressure. So ini nga mga gut bacteria lang ini, hindi lang gapanami sang absorption sang imo tiyan sang mga minerales tungod ga inom ka D3 bio. Ang D3 bio tungod sa mga probiotics nga napadamo niya, ginapanami man ang B12. Ang B12 nga gut-derived nga ginimo sa probiotics gapanubo sang imo systolic and diastolic blood pressure. Ang inyo yung mga vitamin D3 nga plain nga ginainom, wala na antioxidant. Pero ang antioxidant nga D3 bio may ara ferulic kag gallic acid. Di ka ba lumanta nga ang ferulic kag gallic acid kaya niya amligan ang imo nga gitawag mga nitric oxide or ining gitawag nitric acid, sir boy. Kay once nga ang antioxidant nga gallic acid kag ining ferulic acid dako gali ni makabulig sa kwan sa ginapadamo niya imo nitric acid. Amo nang natural nga gitawag vasodilator. Meaning pa ti nami ang flow, wala bara, tapos may high blood pa. Wala na tingala ko amo ning sikreto ni engineer. Gainom siya extend, gainom pagid sa D3 bio. Kampiyon. Para ang dugo rektato sa transmitter. May turbo boost na lapad pang highway, no? Bi-turbo. Bi-turbo. Nga bi-turbo, sir boy. D3 bio plus extend. Kampiyon. Sa rurot gid High blood ka pa sina nga gahitad ang imo imo nga alagyan sa sa dugo, wala tsansa nga mag-high blood because of it's antioxidant nga makita lang gid sa D3 bio nga hindi mo makita sa plain nga D3. So sa mga gainom da plain D3, mag D3 bio na. D3 Bio, D3 Bio, D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 bio. D3 Bio, ang D3 Bio yung may Physio, ang Physio yung may D3. Mga butika. D3 Bio, Health News. D3 Bio, D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5
K5 News FM Dumaguete City 95.7, K5 News FM San Jose Antique 94.5, K5 News FM Calibo 100.9, K5 News FM Rojas City 89.1, K5 News FM Pasig City 103.9, K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo, at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City 88.7, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, kampyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Official overall #1 station in Iloilo City,
K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:07 na sa aga. Oras ginadulong sa inyo sang AO Executive Optical. Love your eyes. Ginadulong man sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline vitamin C. Ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso, wala problema. Sa langaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga ka-K5. Kumusta na kamo doon? Maayo ang panahon ha. Init-init gawa subong sitwasyon naton. Pero may ginabantayan na low pressure area subong ang pag-asa ngara pa sagwa sang Philippine Area of Responsibility ag base mahimo ini nga mangin tropical depression ag sulod sa PAR. Halong-halong kita sa gyapon ha. Sa halin kanina sa bulan sang Hulyo hasta Disyembre, no, may mga bagyo. Kung may bagyo gani, may mga pagulan-ulan, sa nabagat lang nagabaha ng daan sa aton. So halong gida. Agpamati gid sang mga mapuslanon, accurate na mga balita. Ilabi na gid sa K5 News FM Iloilo. Sa basa-basa ka lang sa mga social media accounts na. Mayara ko kisa damo sa mga komento nga wala sang pulos. Kaya nga gusto ko lang kani man madula ang Facebook mo.
Andula siguro Facebook, damo magutman sini mo. Oo, damo magutman di daw. Andula Facebook, damo magutman. Grabe kay na abusaran sang iba ni kuan blan nga hindi na naton pag-abusaran ko ay mga bagay nga gina-enjoy naton. Subong adlaw katapusan ning adlaw sa bulan ni Hulyo 31 Huwebes Buwaste Agosto na sig sa mga adlaw no. Dugay-dugay sugod naman ng beer mo. Subong daw gaid pa na si Jomaritsan. Oti Agosto 1 na tabos. Kung hindi magubang kalibutan. Mga nagapanguna nga mga balita nga mga impormasyon diri sa aton sini nga pagpangalagad mga kakipay, may kabalo kamo nga duha ka mga utod ni Julie Patidongan alias Totoy Blado. Kita nyo to ang whistleblower nga ang mga ginpamatay to nga naulamid sa sabong bla kon mga ginatawag nilang missing nga mga sabongero kon mga nga nagkaladula nga mga manok bulang. Si Julie Patidongan ang duwa niya ka mga utod gindakop. Duwa ka utod ni whistleblower Julie Patidongan alias Totoy nga nalink man sa mga kaso sa mga missing nga mga manok bulang ang ara subong sa police custody. Matapos nga ini sila ang gindakop sa Southeast Asian country last week. Suno kay PNP spokesperson Attorney Jane Pajardo nga ang isa sa ila nagamit sang ATM card sa isa sa mga nadula nga manok bulang sa pag-withdraw sang cash. Samtang ang isa ang nakita nga naga-escort sa isa ka another victim nga nakapusas. Arestado ni sila subongo. Duha ka utod ni Julie Patidongan alias Totoy. Padayon no kag update naton sa mga ginapangita nga mga kuan nila mga tulan sang mga kuano, mga tulan sang mga namising nga mga manok bulang. Ay nakita ko no nga bagol sang tawo kapon. Kahapon sa padayon nga pagsalom sang mga technical divers sang Philippine Coast Guard dito sa Taal Lake, ay nakita sila nga bagol sang tawo suno sa report mga kakipay. Ti arena pedalom ini sa examination kag i-match ini sa DNA sang mga nakuhaan sang DNA blang ang mga mata sa mga missing. I-match ini kung may mag-match kung like for example si Juan de la Cruz nakuhaan sang DNA kag ang ining nakita nga bagol i-match ini sa DNA niya. Kung mag-match ganiti amo na nang himatayang nadula. So no, ini sa mga update sang Department of Justice sa padayon nga pagsalom. Naguluntat lang to sila nagligad nga sinimana kay naglain ng panahon bla. Naglain ng panahon bangod sang habagat, bangod sang gin-enhance o kung pabaskog ni tropical depression cruising ni Dante kag ni severe tropical storm Imong. Nagbaskog to ang pagulan-ulan no. Kontat sila tinabalik naman sila nakita nga bagol sang tawo. Mga update nato ni sa mga nagguluwa nga mga informasyon.
Iti isa sa mga ginhambal kabahin sang speech ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang Lunes sa iya sini ikaapat nga suna nga manabat gid ang mga tawo nga responsable manggaranon man o kon imol nga responsable nga nagkaladula ining mga manok bulang todlo kagin patay kagin tagbong sa Taal Lake dito sa Batangas. Kabalo makita nga sa hambal sang whistleblower nga si Julie Patidungan alias Tutoy nga ang primary suspect nga ginakusaran niya nga sa likod sinitanan amo man si manok bulang mani bulang enthusiast mani negosyante nga si Charlie atong ang kag may mga pulis nga ginulamid may mga opisyal kag mga tinawo sini nga na kuan na kanion at kita na ang probable cause o kon may mga barasian sang kaso kontra sa iya suno man sa update sang Napolcom o kon National Police Commission. Bantayan ang dugang mga update diri sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps mga balita kag public service. Na kon si Agent Jack pa ang mga komentaryo nga may mga punto. Saman sang ginambal ni President Marcos sa nagligad nga sukunan niya sa Lunes nga niya, mauya man ka mo! Mahuya man kamo. Mahiya kayo. Isunod naman niya kay DPWH Secretary Manuel Bunuan. Ang mga lawmakers kuno nga nagapalimpyo-limpyo sa flood control projects. Mabadasig nila nga gin-introduce ang 6.3 to 6 trillion makuna nga kabahin sa mga flood control projects sa 6.3 trillion 2025 national budget. Ano kay Department of Public Works Secretary Manuel Bunuan ang ginadmiter niya nga ang DPWH wala sang sistema sa pagmonitor sang pila ka mga flood control kag mitigation projects nga mga kongresista kuno nag-insert sini inserted into the national budget at the last minute suno kay Secretary Bunuan. Si Bunuan, kabalo kita ginambal niya nga mga items that were neither proposed by the Department of Public Works and Highways o kon DPWH o kon gin-approve sa Department of Budget and Management o kon DBM. Ang golpyada lang suddenly nakita sa General Appropriations Act o kon GAA. Sabi golpyada lang kuno mo ama ko na nga suddenly appeared ngara sa GAA naton General Appropriations Act sang subong tuig 2025. Ang isa ka challenge kuno para sa sa ila sa DPWH ay ni mga projects naging introduce ason nga ang GAA was enacted. Ang ini mga bago nga mga items wala ini na paidalom sa validation kag initial engineering assessment. Ano nang ginambal ni Secretary Manuel Bunuan sa interview? Payag niya ang DPWH wala sang access sa mga bicameral conference committee na nag-reconcile sang version sang House of Representatives kag sang Senado sa budget measures before it was sent to the President for signing. Mga inserted ini mga gini-insert kuno sa budget naton kabalo kita nga kramo sang budget kuno to ka mga blanco. Even so, si Secretary Bunuan nagpahayag ang DPWH had to undertake sang inserted projects which open-ended being delayed or not implemented at all. Ito yung problema sini kuno kung kaisa ining natawag nga right of way bla.
ay nakita ini ang ulihi ang ining mga gindugang nga proyekto may mga right of way issues that are residential houses nga maapektuhan sini. Di kung kabalo kita nga kung kinanglanon sa gobyerno nga magbutang project katulad ni sang dalan, katulad sang floodway, dapat nga maghimo sang legal moves ang DPWH man by way of expropriation. I-expropriate nila ang propiedad kung kinanglanon nga gamiton dalan, floodway, ay na yung mga necessary kinanglanon gid na mga proyekto. Apang ang DPWH ko no nagpanghinaw na sa kamot subong si Secretary Bunuan have to do the job. Dapat obrahon nilang ila obligasyon that they are supposed na pag-undertake kag pag-implement sa proyekto in the most transparent and technically viable manner. Tingala ko man nga ang ungkap flyover dayos kay ano ni pag-ubran nyo man sang ungkap flyover ay ba ni matunaan? Kabahin man isang insertion nga daw palpak ang inyong programa. That is not nga salabton sang kontraktor kundi salabton sang program of works Ang program la sang DPWH kamong palpak sang Bureau of Design. Kamo man nagakatabo sa mga floodway naton. Mga sampo lang ina. Na daw subong nagapanghinaw sa kamot si Secretary Bunuano. Kag kuno kay gindali-dali kuno nga gina-introduce ini mga proyekto para sa drastic deletion sang DPWH budget para sa proyekto kag ginpreparahan kag may mga engineering activities. Sa State of the Nation Address ni President Marcos sa nagligad niya Lunes, ang presidente naghambal nga mahiya naman kayo. Shame on officials and contractors nga nagbulsa sang pondo alin sa flood control projects nga napaslawan sa pag-mitigate sang floodwaters during sang onslaught sang monsoon rain. Kag nag-order si President Marcos sa pag-audit sa sining mga proyekto kag i-publish. Amo ini ang ginhambal ni President Marcos nga may nakabaton siya sang standing ovation kag malawig nga pagpamalakpak. Kay nagdraw ini sang standing ovation from the lawmakers including madamo sa iya mga allies. Kaupod man sa pagpasar sang 2025 nga national budget as well as government officials ag mga foreign dignitaries sa plenary hall sang Batasang Pamansa Complex ang Lunes ang hapon. Ang presidente nagbeto sang 26.65 billion worth sang public works projects para sa flood mitigation kag control sa 2025 budget. Ang mga critics nagtawag sining most bungled budget sa history sang Pilipinas mga kaki-5 nga ini luto na with irregular insertion, mga last minute realignments to DPWH during sang bicameral conference. Ang public works nakabaton sang second largest allocation sa 2025 national budget na naglabot ini sa 1.007 trillion. Ang public watchdog nagtag nga ang bicameral conference was the third Congress. Bangod kay ang power sa pag-realign sang binilyon ka pesos nga public funds kag nag-insert sang major amendments sa General Appropriations Bill para hindi makita mga kaki-5 sang mata sang publiko. Ang 2025 national budget was also roundly criticized. Bangod sang bloated nga budget
Sang House of Representatives nga naglabot sa 33.67 billion from the proposed 16.3 billion. Samtang ang Senado may 13.93 billion from 12.83 billion 2025. Ano balaan na ito nga election year? Kaya ano nagasto na to? Pamakal na to isang boto sa nagligad nga Mayo 12 ng eleksyon. Ang dakong alokasyon amo ang pagpangatag sa mga pigado ni mga ayuda bla niyo nga ginpanghatag no nga naglabot sa 44.74 billion for assistance to individual in crisis situations. 41.16 billion para sa medical assistance to indigent and financially incapacitated patients. 26.15 billion para sa ayuda para sa Kapos ang Kita program. 18.289 billion para sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers program nga gin-scrutinize ang publiko pero ay mahimo kay ti napasar kag nagresulta sa pagdaog siguro sa iban nga politiko kag nagresulta man sa iban nga nagkalapirde. Tingala kung makukisa nga daw balabag sa puwak tang mga proyekto sa DPWH kay kabahin gali isang insersyon. Galing kiti kung sekretary ka tinang nahimo mo. Anong nahimo sa mga oposisyon sa Kamara kag sa Senado? Nga naaprobahan kag nga napalusot ang ginpalusot, nakalusot ang ginpalusot. Ang mga pigado nga mga tao ni ti agapabilin nga pigado eh. Samtang sa aton sini balita lokal diri sa aton sa Region 6 masobra 80 milyones pesos ang kahalitan nga ginbilin sang habagat sa sektor sang agrikultura sa bilog nga Region 6 sa Western Visayas suno sa report sang Office of the Civil Defense Region 6. Samtang suspect nga nagbuno patay sa bouncer sa city proper nagpabotyag nga luyag sini magsungka. Surrender ka na to ya. Ang kasong homicide ay pasaka na batok sa suspect na nagbuno sa kang nagpatay sa bouncer diri sa siyudad sang Iloilo. Kagiban pa nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps kaya ang Commission on Election nag-schedule na para sa registration para sa BSKA Barangay kag SK Election 2025 ay pamtang ini sa mga malls diri sa aton sa siyudad sang Iloilo. Kagiban pa nga mga balita mga kakipay ba diri sa aton sini nga pagpangalagad diri sa 11 Mbps ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang Klinika de Tribayo de antiviral kag antibacterial specialista. Para malikawan nato ang trangkaso, hilanat, sipon kag ubo. Mag-inom kita sang Klinika de Tribayo adlaw-adlaw bangod kay may ara sang ingrediente nga extra virgin coconut oil nga ginpaamanan sang vitamin D3. Makapabilin nga healthy lawas ta kontra sa mga balatian. Kay ang D3 ginapatay niya sini ang mga bad bacteria, mga fungi, mga parasites kag mga viruses nga ara sa aton sini nga lawas. Karamo sa mga viruses no, ang COVID-19 to, virus to. Ang impacts to subong man ang dengue. O nagaisar ikaw sa balaon ka matubig nga lugar nga paborito balayan sa lamok. Taas ang imo hilanat kag may kaupon nga sakit sang ulo, pagsuka kag palanakit sang kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pulang rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Ini tanan ang sintoma kag patimaan nga base may dengue ka gani magtumar ikaw sang D3 Bio. Ang D3 Bio ang superfood supplement gikan sa extra virgin coconut oil. Agin paamanan sa vitamin D3 nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga len sa extra virgin coconut oil parte sang D3 Bio ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin nga lin sa D3 Bio ginakonsider isa sa mga pinaka-epektibo
kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sang D3 Bio pinagi sa iya nga medium chain triglycerides ang pag-usar sang vitamin K sa atong sininglawas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kung nadinggi ka. Ginapanami man sang D3 Bio ang pag-usar sang mineral nga calcium nga gabolig proseso sang platelet aggregation nga malikawan sang lawas ang bleeding kung naimpiktar ka sang dengue. Tinluan ako saran para di pagbalayan sa lamok kami dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton sini puluyan. Mga kakipay, kag mag-inom ikaw sang D3 Bio. Superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo mag-ayo, mag-D3 Bio ka. Gusto mo hindi ka magmasakit, mag-D3 Bio ka. Kag parisan mo sang Mighty C, ang alkaline vitamin C, number 1 nga vitamin C sa bilog ng Pilipinas, ang Mighty C. Ay ginpabaskog ang Mighty C para sa mabaskog naton nga immune system, mabaskog naton nga resistensya sa ato lawas para malayo kita sa balatian. Mighty C syrup para sa mga kabataan. Ang Mighty C kag D3 Bio di kalidad yung mga produkto ni Dr. Amiloy. Sang klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center, available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, sa Lazada or sa TikTok, idulong sa inyong mga pruyan. Available man sa mga product center ni Dr. Amiloy. Nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao. Diri sa aton sa Iloilo, sa Pasig City, ara sa Bonifacio Building, Salvason Street, Pasig City, nga may libre nga consultation kag check up today. Available man dira sa Manuel sa Kalinog, sa Costmart Kalinog, Iloilo, sa Orbi Street, malapit sa Public Market sa Miagao, Iloilo, kag diri sa Ilopi Street, kilid sa Robinson Saro, Iloilo City. Standby ha, mabalik kita dugay-dugay sa dugang nga mga informasyon ka mabalita mga K5. Pagkatapos gid lamang sini. K5 Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhod sa bagunga paglao. Wala sambaya ay bisan nanuman kabudlay, wala sambaya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Copper Maybury. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko ako sa 2-year na plan sa life ko. Dari ko nag-grow. Dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay, wala sambaya ay bisan anuman kadugay.
o kung mas kilala bilang Manunay Manet. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malakot sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo tag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-inom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and that instrument gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi
na mga better person. Tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaan, anuman kadugay, wala sang bayaan, anuman kabudlay. Ukot nga magkaplanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, may luhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no? Sang K5 News FM Bacolod. Numpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no? Ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kaluwan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga Iloilo 88.7 is the official overall #1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton sini nga pagpangalagad diri sa 11 Mbps, mga balita kag public service sa K5 News FM Iloilo, your number 1 sa FM band, K5 News FM Iloilo 88.7. Standby karon ha sa mga update naton. Parte din sa bouncer nga ginpatay sa city proper blang, may mga update karon si K5 Karen Badilla. May kang tanan sini. Pero dali lang ang may bago lang natapos nga turnover ceremony sa Philippine Army. Kag bago nga commanding general sang Philippine Army, isa ka Ilonggo, tumandok sang Kalinog, Iloilo. Ang Philippine Army nag-welcome sang ila sini nga commanding general nga si Lieutenant General Antonio Navarrete sa formal change of command ceremony kang ginpangunahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Philippine Army Headquarters sa Taguig, Siningaga. Si Lieutenant General Antonio Navarrete ang tumandok sang Kalinog, Iloilo. Ginboslan niya si Lieutenant General Roy Galido na may honor with the Presidential Legion of Honor Award para sa iya sining exceptional leadership and service. Si Lieutenant General Antonio Navarrete nga graduate sang Philippine Military Academy Big Kiss Lahi Class of 1990. Ang previous assignment ni Lieutenant Colonel Navarrete amo ang pagserbin niya bilang Chief sang Armed Forces of the Philippines Western Mindanao Command, Westmencom, sang sugod sang 2024. Ini siya na pangunaman sa 1st Infantry Division, Joint Task Force Sampilan, kag ang 110 1st Infantry Brigade.
nga nagserbi sang Cairol sang Armed Forces of the Philippines operational staff. Si Lieutenant Colonel Naparite, si Lieutenant Colonel Lieutenant General si Lieutenant General Antonio Naparite kadamo sa mga nagyanya nga mga dalagko nga mga posisyon sa Armed Forces of the Philippines, especially sa Philippine Army. Subong Lieutenant General na siya, kag siya ng bago nga Commanding General sang Philippine Army. Tanan-tanan niya Philippine Army ti under sa iya eh. Si Lieutenant General Antonio Naparite nakatapos sa iya sining elementary studies sa Kalinog Elementary School. Sa Kalinog Elementary School sadto 1982 kang nagraduate alin sa Kalinog Agricultural Industrial College High School Department sang 1986. Suno kay Army spokesperson Colonel Louis Dimala. Gindescribe niya nga seasoned leader sang Philippine Army. Ang naduga nga si Naparite ang magapadayon kapag duso sang modernization sang operational readiness kag pag-uphold sang core of values, honor and patriotism and duty sang Philippine Army. Congratulations sa aton sining kasimanwang Ilonggo, Bugal sang Kalinog Iloilo, bugal ni Mayor Francis Ico Calvo sang Banwa sang Kalinog. Ang bag-o nga Sidji, Commanding General sang Philippine Army si Lieutenant General Antonio Nafarite. Congratulations, Lieutenant General Antonio Nafarite. Balikong Commanding General ikaw sang Philippine Army. Ang kabugusan sang Philippine Army under sa imo. Yang immediate mo nga boss si Commanding si General sang Chief of Staff sang Armed Forces of the Philippines si General Browner. Siyempre ang Commanding General amo ang Commander-in-Chief, amo si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ay mapayapa, kumahal sa buhay, ay kapiling, kay sarap ng buhay natin. Mabuhay sir, kag mabuhay ang Philippine Army. Balo kita nga ti dira sa Kalinog, kapamati subong ang mga taga-Banwa sa Kalinog baya 100.1 K3FM Kalinog Iloilo. Subong man sa 105.1 K3FM Miagao, 101.1 K3FM Liganes. Dira ang mga headquarters ang mga tropa sang Philippine Army. Sa idalom karon sang ila sining Commanding General nga si Lieutenant General Nafarite. Ang lahat ng ilog sa dagat patungo, sanang isipan at mararating mo. May konto lang sa aton sining mga listeners via on air kag online padayon ang aton sining okay ka, may kapi ka. Padayonan nyo lang ng pamati basi kung kamo naman madakpan kag kamo makadaog naman sang cash appliances kag isa ka box sang DTX Coffee Mix. Sa okay ka, may kapi ka, kag K5, dakop ka, ilogo mo promo. May kapi ka na, may appliances ka pa, kag may cash, kwarta ka pa nga madagan. Sa aton sining okay ka, may kapi ka, kag K5, dakop ka, ilogo mo promo. Padayon na lang papamati via 88.7 FM. Ang pasalamat ini for making us number 1. Ang K5 News FM Iloilo, number 1 bagon sa inyo padayon niya pagpamati kapag suporta sa mga programa sang K5 News FM Iloilo. Balik kita dugay-dugay standby sa report ni K5 Karen Badilla
Mga update naton kaso sa kunapal ng kaso nga homicide. Sa suspect na nagbuno patay sa isa ka bouncer kag subong man ang upod kuno do ara subong sa Lapas Police Station. Pagbalik ta dugay-dugay pagkatapos sa aton sining DTX 500 Health Alert kag sang Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. K5. Aporo de los Piblos no nananamian na sila kaya kay Sir Rey kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya upo doon magasagad ka kuwan sa komentaryo sa ila nga programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 iguguro nga kuwan sang K5 sang una Radyo Bandera. Sa buong K5 88.7 na. Ano gid ko? Sympathizer gid ko guro masyado sa K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sa agaya. Bala na mga kikaingod na mo na. Basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya. Nagayuhom ako na bala. Ang bala ng tao, yan lain magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Pamla bisan ng mga katigado man sang pangaboy pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 pa. Basta ganda na dahil radyo ko lipay na ko na ya. Namiyan ko sa istasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita del Prado. Solid nga taga K5 88.7. Kampiyon. We honor the hard work, passion, and skills of every member of K5. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are getting a party. And together, we love the evening we saw it. To the sky, and let's the world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open, and you know you can't go back again to the world that you were living in. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga angles, pages, news writers, reporters, technical staff. Ang kakakampiyon na istasyon sa Olongapo City, 88.7 K5 News FM. News FM. DTX 500 Health Alert. DTX 500. Ako si Carla, isang estudyante. Irregular ang aking menstruation noon at palagi pang may kasabay na dysmenorrhea. Pero nung nag-start akong mag-take ng DTX 500 araw-araw, laking pasalamat ko dahil naging regular na ang period ko. DTX 500. Mabibili sa mga butika. Kamusta po ang ating mga ginigiliw na mga tagapakinig? Welcome sa ating programa, ang DTX 500 and Mighty C Health Alert. Kami na naman ang inyong DTX 500 and Mighty C Health Patroller. Ako si Ted Reyes. Kasama po natin ngayon ang ating partner na si Doc Farlan Sindak. Magandang araw sa iyo, Doc. Nakapagkape ka na ba, Doc Far, ng DTX Coffee Mix ngayong araw? Maraming salamat sa mait na pagbati, Sir Ted. Kagaya ng kape, no? So kung kape lang ang pag-uusapan ay hindi ako pwedeng umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape
kape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidant, Sir Ted, at dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng desugared sugarcane extract, ampalaya extract at chia seeds. So habang nagkakape tayo, mas lalo tayong bumabata at malayo pa tayo sa sakit. Galing ng DTX Coffee Mix, Doc Far, ano? Yes. Anyways, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito? Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Nako. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical atensyon, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang Mighty C naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan kong nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week lang ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500. Bili sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ang Mighty C, the alkaline vitamin C, para tumibay pa lalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain na nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, ha? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan. Naku, only rice. Ayun nga sa mga health experts, no? Na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan ang stroke. Mag-DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C araw-araw upang ang inyong kalusugan ay nasa top condition. DTX 500. Exactly, Doc Far. Kaya nga may baon akong DTX 500 araw-araw. Umiinom ako ng 3 times a day pagkatapos kumain dahil ayaw ko ma-stroke, Doc Far. Nakakatakot. Sinasabahan ko na rin ito ng Mighty C, the alkaline vitamin C, para ako'y resistensyado at maganda ang aking blood circulation. Nako, kapusta naman tayo sa oras, Doc Far. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig at pagsuporta sa ating programa. Laging tandaan, disiplina sa sarili at sapat na kalaman ang susi sa magandang kalusugan. Ako si Ted Reyes. At ako naman si Doc Farland Sindak ay nagsasabing magandang kalusugan ay pagyamanin. Huwag abusuhin. DTX 500. Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap na alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon, K5 News Philippines. Sumasa inyo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News.
IDC Network News. IDC Network News. Headline. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, barangay at sangguniang kabataan eleksyon posibleng ipagpaliban ayon sa COMELEC. Konsehal sa lungsod ng Iloilo dismayado matapos muling ibasura ang pagpapababa ng 80% sa real property tax. Samantala, DepEd suportado ang public-private partnership para solusyonan ang kakulangan sa silid-aralan. Samantala, 175 na pamilya sa Sebastian Tique na apektado ng bagyo at habagat nakatanggap ng tulong mula sa PRO6. Harry Roque pumalag sa isyong nakikialam sa ICC ni dating Pangulong Duterte. Samantala, labi ng 2 teenager na nalunod natagpuan sa ilog ng Hermos sa Bataan. 20 pesos kada kilo ng bigas sisimulan na sa Region 2 at 3. Samantala, 21 years old na lalaki arestado sa drug bypass operation sa Kalibo. At mahigit 40 milyon na halaga ng shabu na samsam ng Negros Oriental Police sa loob ng 1 buwan. IDC Network News. IDC Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang MyTC Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, naniniwala ang Commission on Elections na posibleng ipagpaliban muli ang barangay at sangguniang kabataan elections ngayong Disyembre. Ayon kay COMELEC Chairman Georgia Garcia, malaki ang posibilidad na aprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panukalang batas na nagpapalawig sa termino ng mga opisyal. Kung mangyayari ito, tiyak na maaantala ang nakatakdang halalan. Wala rin umanong palatandaan na iveveto ng Pangulo ang naturang panukala. Dagdag pa ni Garcia, makakatulong ang pagpapaliban upang mas mapaghandaan ng COMELEC ang mga susunod nitong hakbang. IDC Network News. IDC Network News. Samantala, konsehal sa lungsod ng Iloilo dismayado matapos muling ibinasura ang pagpapababa ng 80% sa real property tax. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Dismayado si Iloilo City Councilor Shin Marie Mabilog sa mga kasamahan na konsehal matapos na sa ikalawang pagkakataon muling ibinasura ng konseho ang isinusulong na ordinansa na pagpapababa ng 80% sa real property tax o RPT sa lungsod. Ayon pa kay Mabilog na tila nagbibingi-bingihan at nagbubulag-bulagan ang mga kasamahang konsihal sa mga reklamo ng mga Ilonggo sa mataas at mabigat na buwis na kanilang binabayaran. Kine-question ng konsihal kung bakit hindi bibigyan ng pagkakataon ng kanyang ordinansa na maipasa sa first reading at maipresenta ito na pag-alamang si Mabilog ang nag-iisang kontrapartido sa Iloilo City Council noong nakaraang eleksyon. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Samantala, buong suporta ang ibinigay ni Education Secretary Sani Angara sa paggamit ng public-private partnerships para tugunan ang kakulangan sa silid-aralan. Ayon kay Angara, katuwang ng DepEd ang mga pribadong sektor upang mapabilis ang pagtatayo ng mga bagong classroom sa bansa. Mula sa 6,000 silid-aralan kada taon na inaasahang mahigit 10,000 ang maitatayo sa loob lamang ng 5 hanggang 10 taon sa ilalim ng PPP. Inihayag din ni Angara ang planong ayusin ang sistema ng edukasyon upang mas tumugma sa mga trabahong may kinalaman sa teknolohiya at AI sa tulong ng bagong Tech Pro Track para naman sa mga senior high school. IDC Network News. IDC Network News.
Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. 175 na pamilya sa Sebastian Antique na apektado ng bagyo at habagat. Nakatanggap ng tulong mula sa PRO6. Ang kampyon na balitang yan, hatid sa atin ni K5, Family Palano. Nakatanggap ang 175 na mga household sa Barangay Alegre, Sebastian Antique ng tulong mula sa Police Regional Office 6 kahapon, July 30, 2025 matapos na lubhang na apektuhan na nagdaang mga bagyo at habagat. Isinagawa ang Bayanihan Typhoon Relief Mission ng PRO6 sa pamumuno ni Police Brigadier General Josefino Ligan, Regional Director PRO6, kasama sina Police Lieutenant Colonel Willie Gel, DPDA ng Antique Police Provincial Office, Police Captain Harry Jun Amar, OIC ng Sebastian Municipal Police Station at iba pang mga opisyal ng kapulisan. Ang nasabing numero ay binigyan ng mga food packs at tulong pinansyal galing sa mga kapulisan. Dumalo rin sa nasabing aktibidad si Sebastian Mayor January Padpad at iba pang mga opisyales ng Sebaste. Para sa Mighty C Network News, K5 Family Palanog. Para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Gayun din ang mariinamang itinanggi ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque ang alegasyong pinapakialaman niya ang kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC. Ito ay matapos ang pahayag ni Attorney Nicholas Kaufman, legal counsel ni Duterte, na tinatrabaho umano ni Roque ang planong kasuhan ng Dutch government. Tinawag pa ito ni Kaufman na isang crazy scheme na makasisira di umano sa kanilang legal strategy. Gate ni Roque wala siyang inilabas na pahayag na makakaapekto sa kaso at tulad ng iba, nais lang niyang makabalik sa bansa si Duterte. Network News. Mighty C Network News. Samantala, 12 teenager na nalunod na tagpuan na sa ilog ng Hermosa, Bataan. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Ruel Tarayaw. Matapos ang 3 araw na paghahanap, natagpuan na ang 12 teenager na naiulat na nawawala noong linggo matapos malunod at tangayin ng malakas na agos ng ilog sa magkahiwalay na lugar sa magkatabing barangay ng Pentor at Santa Isabel sa Dinalupihan, Bataan. Unang natagpuan ang labi ni alias RJ, 14 anyos, na nadiskubre ang kanyang labi ng isang mangingisda na nakasabit sa kumpol ng damo sa ilog ng barangay Pulo, Hermosa, Bataan. Habang sa pagpapatuloy ng search and retrieval operations, nakita naman ng isang bangkero ang labi ni alias J, 14 anyos, na nasabit din sa kumpol ng damo sa katabing ilog sa barangay Balsig, Hermosa, Bataan. Nauna nang napaulat nitong linggo ng hapon na nawawala ang 2 kabataan na nalunod sa magkahiwalay na bahagi ng Pento River Channel sa Dinalupihan, Bataan, kung saan umabot sa 3 araw ang pahirapang paghahanap sa mga biktima. Naibalik na ang mga labi ng biktima sa kanilang mga kaanak. Ito si K5 Ruel Tarayaw para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa buong Central Luzon, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Nakatakdang simulan ang Department of Agriculture o DA ang pagbibenta ng bigas sa halagang 20 pesos sa kada kilo sa piling lugar sa Regions 2 at 3. Ayon kay DA Assistant Secretary Joycel Panlilio, ilulunsad ang programa sa August 13 para sa mga magsasaka at middle income na pamilya. May inilaan na 18 billion pesos na pondo para maisakatuparan ang mas murang bentahan ng bigas. Matatandaang ipinangako ni Pangulong Marcos Jr. ang pagpapalawig ng 20 pesos per kilo rice program sa buong bansa. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Gayun din mga K5, 21 years old na lalaki, arestado naman sa drug buy-bust operation sa Kalibo, Aklan. Balitang hatid sa atin ni K5 Leonarda Viray. Arestadong isang 21 anyos na lalaki sa ikinasang drug buy-bust operation kagabi sa may Purok 3 Silacerna Street, Bayan ng Kalibo. Kinilala ang suspect na si Orly De La Rosa, residente ng nasabing lugar. Inaresto ng Provincial Drug Enforcement Unit or PDEO Aklan at ng Kalibo MPS si De La Rosa matapos mabilhan ng isang sachet ng suspected shabu kapalit ang 6,100 pesos na buy-bust money.
Sa isinagawang body search sa kanya, nakuha ang dagdag na 4 pang sachet ng hinihinalang droga. Ayon kay Police Major Jerome Manahan, halos 3 linggo na nilang sinusubaybayan ang nasabing suspect na sa katunayan ay galing pa sa Karatig probinsya ang kanyang supply. Dagdag pa nito na aminado si De La Rosa na gumagamit ito ng illegal na droga. Sa ngayon ay mahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang nasabing suspect. Para sa Mighty C Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, mahigit 40 milyong pesos na halaga ng shabu na samsam ng Negros Oriental Police sa loob lamang ng 1 buwan. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5, James Bandoquillo. Nasamsam ng Negros Oriental Police ang 43.3 milyong pesong halaga ng shabu para sa buwan ng Hulyo sa gitna ng mga anti-criminality operations. Ayon sa isang opisyal na sinabi ni Police Lieutenant Stephen Pulinar, tagapagsalita ng Negros Oriental Police Provincial Office, sa isang panayam na mahigit 660,000 pesong halaga ng shabu ang pinakahuling nasamsam na illegal na drogas sa province-wide simultaneous anti-criminality law enforcement operation mula Hulyo 25 hanggang 27. Nasamsam ng pulisya ang halos sa 41 milyon pesong halaga sa kabuhang paghatak ng droga sa Tanay City noong Hulyo 15. Samantala noong Hulyo 28, mayroon na 43 anti-illegal drug operations na isinagawa ngayong buwan kung saan 43 katao ang naaresto at 6,367.8 grams ng hinihinalang shabu ang nasamsam. Nangako ang PNP na paiigtingin pa nila ang kampanya laban sa illegal na drogas upang masiguro na wala ng mga inosenteng tao na mabibiktima ng mga turokista sa lalawigan. Ako si K5 James Netribayo Bandoquillo para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, mga K5, sa iba pang detalye ng balita, umabot na sa 17.27 trilyong pesos ang kabuang utang ng Pilipinas ayon sa ulat ng Bureau of the Treasury para sa buwan ng Hunyo. Tumaas ito ng 2.1% mula sa nakaraang buwan dahil sa mataas na domestic borrowing para punan ang fiscal shortfall. Sa simula pa lamang ng taon, lumobo na ng 1.2 trillion pesos o 7.6% ang kabuang utang ng bansa. Ayon sa BTR, nananatiling sustainable ang utang ng gobyerno sa kabila ng mga pagtaas. Network News. ITC Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Nagsimula nang naging aktibo muli ang Khrushchevsky volcano sa Kamchatka Peninsula matapos ang pagtama ng malakas na lindol sa Russia. Ayon sa Russian Academy of Sciences, United Geophysical Service, nagbuga ng abo at laba ang nasabing bulkan ilang oras matapos ang paglindol. Ang nasabing bulkan ay isa sa mga pinakamataas na bulkan sa buong mundo. Magugunitang tumama ang magnitude 8.8 na lindol sa Kamchatka region na siyang nagresulta sa pagkasira ng maraming gusali at pagkasugat ng ilang residente, subalit walang naitalang nasawi. Samantala, itinaas naman ang tsunami warning sa maraming bahagi ng mundo dahil pa rin sa nasabing paglindol. ITC Network News. ITC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Bacolod, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Jean Paul Generoso sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio with 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras.
Last 12:16 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant. Para malikawan nato na makamamatay nga kanser, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawan nato na mga komplikasyon sa mga baratian sa aton lawas. Bangod kay may diabetes kita, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para mahamuo ka katong katulugon kon gabi, magtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Check nato ng report ni ka-K5 Karen Badilla. Bangod kay ang babaeng upod sang suspect sanggin mo no ang bouncer dira sa Barangay San Felix sa City Proper sa nagligad nga adlaw ang nagpadulong sa Police Station 7. Pero ang suspect way man gapo no, ang upod lang ang nagresulta tong napatay ang bouncer. Check naton ba ang update niya sini, dugang ang mga informasyon may tanan sini si K5 Karen Badilla nagikan sa aton nga patrol. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Karen. Why siyang signal si K5 Karen Badilla sa patrol ta? K5 Karen. K5 Jan. Proceed. K5 Jan, sa subong nagsungka na ang babayi nga si alias May. Ako mahibaluan K5 Jan, live-in partner ni siya ni alias Limuel nga amo ang nagbuno patay sa bouncer dito sa may Barangay San Felix, City Proper, sang July 26 ang kaagahon K5 Jan. Kaina sa natigayon naton nga ma-interview ang utod or ang magulang sang suspect ni ang suspect na si alias Limuel. Ang iyan nga magulang amo naman niya si alias Ken. According kay alias Ken, K5 Jan, sa exclusive interview naton sa iya, na matapos ang krimen, ginpontak ni alias Limuel, si alias Ken, K5 Jan, kasi K5 Jan niya, ipabalo niya ang natabo K5 Jan, nagahilibiod ini ang suspect, according sa kay alias Ken. Tagsuno sa iya, sa allegation ni alias Limuel K5 Jan, ang iyang nubya or ang live-in partner niya ni si alias May K5 Jan, ginbastos no, sa allegation niya, ginaligan ginbastos sa victim na si Delphine Donito Jr. Amo ning nagkadto sa police station? Yes, ining si alias May. Oo. Kay kung pwede mo na mga pamangkot karon do kay dugay no, kay ning si alias Limuel nga ni. Ano ka ba tuod nga member galit ni sa sang TBS 13 gang? Ano ta pa na K5 Jan, ipa-verify ka pa ang ina nga information no, kay sa subong ang iyang live-in partner na si alias May ara pa sa babaw sa investigation room kay nagasige diri ang investigation sang aton nga kapulisan sa Iloilo City Police Station 75 Jan. Pamangkot lang ro siya. Pero according diri sa kay alias Ken, nga tiya mo na ang nagtulod sa kay alias Limuel nga ginhabuyan niya ni or ginbasahan niya sang arroz caldo si alias Limuel K5 Jan. Kay tiya mo to naipito siya kay bangod nga ginabastos ang iyang nubya. After niya pagbasya sa arroz caldo,
ginpalapitan niya ni kagin hanusan kay Five Jan sa kutsilyo. Tingiya diri nga allegation nga hanusan nilang tani. Wala siya sa intention nga apat yun kay Five Jan, pero wala siya naglaom nga ang igo gali isang victim patal gid kay Five Jan kung sa diin ang tinain isang biktima naguluha gid samtang nagadalagan ining victim pasulod dito sa Doctors Hospital. Ginakaptan ni ang iyang atyan kay Five Jan. So patal gali so mo nga napatay siya. Yes, patal gid kay Five Jan mo to nga ginpawian dito sa kabuhi dito sa Iloilo Doctors Hospital man. Kag suno diri sa kay alias Ken nga nagpabutsyag ni si alias Limuel sa ila na magkasungka man sa kapulisan. Sa subong may-ari man kita sang informant nga may access sa magulang sang suspect. Kag ipabalon man kita nila kung saan ni magasungka ang suspect ni Five Jan. Kaya mismo ang ining si alias Limuel nagpahayag na masungka siya sa aton nga kapulisan ni Five Jan. Kag ano pag may mga informasyon nga nagasulod diri sa aton nga ano ini si alias Limuel nakabuno man siyang nagligad nga Mayo? Yes, May 4, confirm ina kay Five Jan. No? Si Captain Michael Tuburan, ang hepe sang Iloilo City Police Station 7, ang nagkumpirmar sa aton nga sang May 20, May 4, sini nga tuig, may nabuno man ni si alias Limuel sa isa ka ilimnan dira sa may barangay San Rafael sa distrito sang Mandurriao kay Five Jan. So may tendency gali. Yes, may ara siya sang record na sang stabbing incident. Pantigin pa mangpot ni kay Five Jan ang ang magulang kay Five Jan nga may dala permi sang kutsilyo ang iya nga manghod. According sa iya, gadala ni ang iya nga manghod sang kutsilyo para i-depensa man sa iya nga self kay Five Jan. Kay bangod nga nag-flip top, hindi kong kita siguro kay Five Jan suno sa iya, nga base bala may matabo nga pagpamikon, in kaso tuya nga may kinagamo, madepensahan niyang self niya. Amo na nga gadala siya sa kutsilyo kay Five Jan. Kung sa pagkatao, yun kung na-confirm niya kami versus ang TBS 13 gang bla? Pero why pa niya confirmation? Why pa niya confirmation kung member siya sang TBS 13 gang? Yes, wala pa kay Five Jan. Sikat niya sa unang TBS 13 gang ni kay TBS 13 kung may initiation gani sila, may mga ginapatay sila nga taxi driver sa una. Kabati ka sa una sang TBS 13 kay may nagagwa subong Yes. Nga member siya kuno sang TBS 13 bla? True Brown Style 13. Kay Five Karen? Yes, correct kay Five Jan. Ipa-confirm ka na natin gayon. May forward ko na sa messenger mo. Ay, sige. I-check ko i-check bala. kay Five Jan. Kay Kagina. Kung amo na siya, si Limuel nga suspect, amo ni siya, correct kay Five Jan. Sa mo na nakita naton ngayon po amo na. Kung ma-confirm nga member sa sang TBS, ang TBS ni True Brown Style 13. TBS gang kay Five Karen. Ginaligar pa sa subong kay Five Jan nga ara sa gang kay Five Jan, pero ipa-confirm ta ni liwat kay tinagasige pa ang investigation sa kapulisan ta sa background sa ining suspect kay Five Jan. Pero amo na nag-keep up battle ni siya kay Five Jan kung sa diin ang iya ni nga kita kung magdaog siya kay Five Jan, inagasto yan sa iya nga pag-eskwela kay kung mahibaluan special education student ining si Limuel sa isa ka private university nga nahamtang diri sa city proper kay Five Jan. Okay. So may mga informasyon gid man nga nagasulod Kaya ang babae nga nagkadto sa siya nag-surrender siya or mahatag sa dugang informasyon? Naghatag siya sang dugang nga information sa aton nga kapulisan kay kiko madumduman to sang sinalikdan nga inadlaw. Kay hindi man siya suspect Hindi man siya suspect. Ang babaye. Hindi kay Five Jan. Okay. Hindi siya suspect. Amo ni siya ang ginbasihan sang sang Arroz Caldo? Ang babaye kay Five Jan. Ang babaye. Amo na siya ang ginaaligar, ginbastos ni Delphine. Delphine, okay. Sa allegation ni alias Limuel. Kay live-in sila kay Five Jan mo, ining si Limuel. Alias May, mag-live-in. Sino to yung ginbasyahan sang Amo na siya Amo na isang babae, si Bong? Alias, si
si Delphine K5 dyan, ang ginbasyahan sang Aros Caldo, sang suspect na si alias Limuel. Pali si Limuel, ang nagbasya sang Aros Caldo, ang nagbasya sa kay Delphine. Oo, ang ginbasto sa maning babae subong, nga ara subong dira sa Station 7. Yes, correct, K5 dyan. Ara ka sa Ang subong sa babae. Station 7, amo ni sa Barrio Brero? Tapos? Hindi, diri na di sa Tanza. Sa Tanza, Tanza, okay. Oo. Kaya subong, kita dira. oo, may interview ka sa babae? Wala pa kita sa interview sa babae, K5 dyan. Pero sa usod sang suspect, may exclusive kita nga interview dira sa iya kasi kung pwede na kung pamatian K5 dyan. No? Okay, ang aton nga exclusive interview sa kay alias Ken, ang magulang sang suspect na si alias Limuel. Okay. Sir, ang manghud mo ni ang suspect na nakabunok patay sa bouncer, sir. Bali ano ni sir ang ginsaysay niya sa inyo, sir? Sa natabugin? Yes, so ma'am, yung aga, ma'am, no, kag may waga sa tanan niya, tagpalamatin, no, kag sa pamilya man nga, nadulaan masang utod, kag bata. So, wala naman ginakalipay nga natawo sa inyo na aga. Ako mismo, nagakalisod man nga, man na sitwasyon, kasi siyempre, nadulaan ka mo, kag kami, mo man nga, masakit sa inyo nga nadulaan ka mo. So, ang statement sang ako notod, bala sa nag-istorya na, kami nga, nga, bako siya nga, alam mo na natabo, diba, bako siya mo, kung okay na tanig sinumbag mo, okay na tanig mo na mo sa nga nakalambot, diba, wala ko man ginintentional nga patyon sa ako na tanig, lang pahugon sa kagkibyasan, wala ko na nga, dako ang higo, ya. So, ang ilang, pag naglabot sa mga komosyon kay gestorya ang suspects, ang biktima sa iyamiga kay nakainom man sila, nakainom istorya sila, tapos do may something wrong mambal mo bla sa biktima nga ang babae bala nga hindi man binastos pero ang pag istorya nga inubog. So, nangayo man pasensya na gani ang classmate niya na ang balya sa ako na pasensya nga sir, sorry gid kung muna hasta hindi siya magpaiwa ginabai siya ginabais ang ang migas ang miga or friend siya na nga sa nga ako notod nga muna nga sige ba iso na impito bala si Limuel kag muna nga gimbasyahan niya sa Aros Caldo kag kibiyasan niya nga tupahugon na tani bla kay isa man lang kabuno mo hindi ba intentional lip pero wala ginamon ginakalipay nga muna bala gusto ko lang yan man nga muna sa mga tao nga ba share kay si Limuel hindi naman naman malain man sa mga tao mo so nasubuan mo ko gani kay eskwela para sa eskwela sa among pamilya pigado man kami gatinguwa man sa gani kay isang time nga ako nagagi man sa pagtilaw gambal sa matapos ko pa eskwela ko balik doon ko yung mga utod ko. So, paano yung nasubong niya? Boss, damlag lang. Nga, muna tabo siya. Sulam ba ko siya? Mas mayo nga mag-surrender ka. Mas mayo nga magpakita ka bala. At least makita mas ang napatyan nga. Mano man maganagan man nabatsyag nila nga ara na surrender ka. Bayaran mo mga sala mo. So, nagkakontak sa iya. Hasta nagkakontak kami kay sa akong mga utod man nga, kundi si Limuel. Pasurrenderon si Limuel kag nanikawan ko may mga mangod man kami. Mayara kami mga pamilya man kong akon. So, tama kasakit man sa napatyan mo. Nga nadulaan sila sa isang mundak membro sa nila pamilya. So, ako nagid sa mga basher man palambot man nga. Hindi man na sila malain na. Natabuan ng muna ang sitwasyon niya. Nakasalaas na nakapatay sa tao. Pero hindi gustong may muuna. Wala sa intensyon. Ang tion niya nagkasabayan na sila kaon. Hindi man na purpose nila mo niya. Patsyon ng tao nga na. Patsyon na si ang biktima bala. So, wala kami may himo nga nung kundi ako dapat mag-surrender ka masilim bayaran niya sa laya. Pero sa mga tao lang tani nga maitsindihan nila. Ay, hindi man na muna kalain si Limuel. Oo, nakapatay sa. Nakakano siya, wala sa isang intensyon. Yapatyo na yun ang tao mo. Isa man ang kabuno, gani. Pero, tama kasakit man sa napatya ni kagapangayo. Kami sang pasaylo nga. Kapromisa kami nga si Limuel. Paabot sa tiyon, kayo nakilala niyo man si Limuel. Nga kung sino sa nga kung din sa lugar kay star gap kami kapasalit kami nga surrenderon gini mo kagbayaran gini mo na sala man nga nimo ya para mag-agan-agan man sa inyo kag sa makita man namon nga tapos ang sisensya na
Amo nang ambal nga ulihi ang paginulsol. Wa isang ginulsol nga una. Yes, correct. Kaya mo ni sa subong K5 dyan, no? Kasi ulat-ulat man isang pamilya kung saan magasungka ang ining suspect. Although nga nagpapugyat siya nga gusto niya magsungka, pero way pa may baluan kung saan gid K5 dyan. Okay. So, basi kung may mga latest update na papanahon niya, basi makapa-interview ka, kindly indicate lang sa aton ng studio ka K5 Karen. Yes, K5 dyan. Ibantayan lang nino sa iba naton yung mga kauturan update regarding niya sa pagbuno patay sa bouncer diri sa may city property K5 dyan. By the way, na-file ng kaso? Yes, according sa kay Captain Suburan, ihitsuhonin nila ang tanan ng mga dokumento para ma-file ang kaso nga homicide batok sa kay Limuel K5 dyan. Okay. Salamat yun K5 Karen. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Dr. Melboy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini nga nagahatag itang maayong nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kagdi, sugarcane extract. Live diri sa Iloilo City Police Station 7 upod si K5 DJ Cordova, kag K5 Aaron Repoyo, hindi naman si K5 Karen Badilla para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo gid nga salamat sa report ni K5 Karen Badilla. 11 Mbps. Mabalik kita dugay-dugay pagkatapos ilamang sini. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow, my sa kapagtilaw sa gihapon mangibabaw anuman ang kabudlay importante nagaulog tanay may iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon pagida ng mga luha ibatan ng problema magkamon kag magdugo sa badunga paglao wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay wala sang laya ay bisan nanuman kadugay 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Melboy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabiga sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagalan sa akin. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay atong gid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhan ta sa kalipay wala sang baya ay bisan anuman kabudlay wala sang baya ay bisan anuman kadugay ang Diyos mapatos. Ako si K5 Manilin Abarawan o kung mas kilala bilang Magulay Mali. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Melboy. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media
Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninungha nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa mag-unang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw
may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid ang tanan-tanan nga aton agong nga blessings pinagi sa karawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan dyan ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon ka po kay boss god. Kung makasala magid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kaya apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosan na hambal ni Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabinipisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang bayaay
Ibisan anuman kabulay MBPS. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng tali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. Balik kita sa aton nga pangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps diri sa K5 News FM Iloilo. Ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang DTX 500. The superior antioxidant. Ang DTX 500 may pinakamataas ini nga 1.3 million ORAC units. Pinakamataas nga mga antioxidant sa bilog nga sa tanan-tanan nga mga antioxidants. That's why nga effective ini siya nga mapabilin nga healthy ang aton sining nga lawas. DTX 500 tayo gid ni kay nagapahamuok ini sang aton sining nga katulugon, malikawan aton sining insomnia. Ayo man ini ko may diabetes kita kay ginakontrol ya sining aton sining nga diabetes. Ginapanubo ya sining aton sining nga blood sugar. Subong man ang DTX 500 may yara ini siyang maayo nga madulot sa lawas ta para malikawan naton ang mga makamamatay nga balatian katulad sang cancer. Madamo nga klase sang cancer, isa dira ang sarcoma. Ang sarcoma isa ka tumalagsahon nga sa isang cancer apang ini ang isa pa ka pinakamabudlay bulngon ilabi na gid kunyara sa late stage. Matututo ang lahat ng ilog sa dagat. Duha ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kontiil. 30% sa olok o kon sa liog. Mga bagay na dapat mong makita. Nagawa mo na nagatubo ini sa kamot o kontiil, 30% sa tiyan kag 10% kon sa olok o kon sa liog. Ang mga bukol-bukol blan imulat ng iyong yari ang pila ka mga factors kag kapataas risgo sa pagtubo sang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawi nga pagubag sa parte sa lawas, genetic disorder or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sa sarcoma: pagsakit o paghubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, hindi magiho nga joint, tinali ka pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pang sa isang cancer, mag-inom kita sang DTX 500 kag Mighty C kada adlaw. Kay puno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500, agod mapunggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols alin sa sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman isa ka alkaline nga vitamin C. Ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capability sa good patyon. Ang mga guba nga selula sa lawas pinaagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat nga magtubo pa ang mga bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon. Mag DTX 500 kag Mighty C kita adlaw-adlaw para sigurado nga healthy kita mga ka-K5. Ang DTX 500 kag Mighty C di kalidad nga mga produkto ni Dr. Amil Oy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kakon mga kita subong daw kadamo na sa mga nagbulukas ng mga kapihan, no? So kinahanglan nga healthy ang aton sining kape nga ginainom para magapabilin man nga healthy ang aton sining nga lawas.
Kinanglan nga mag-inom kita sang DTX Coffee Mix kay Healthy Coffee ini, mga ka-K5, no? Kay kung makahigop ikaw sang maintinit kag bagulang timplang DTX Coffee Mix, mga kasinggit ikaw sinisang namit kag saburuso nga kape. DTX Coffee Mix sa Healthy Coffee. Kay sarap ng buhay na-satisfy na ang imo sini kaugalingon nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa imo sini nga ika yung lawas. DTX Coffee Mix ha. Healthy Coffee, nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Kung gusto mo naman creamy coffee, mag-pre-bio coffee. Ang pre-bio coffee, mayo ini kay amo ini nga kape ang healthy na, creamy pa. Creamy siya kay marami ini siya kay may skim milk kag may creamer kag healthy bangod kay probiotics plus prebiotics with moringa oleifera kon malunggay. That's why nga healthy ka kung naka pre-bio coffee ka adlaw-adlaw. Pili ka kung gusto mo creamy coffee, pre-bio coffee. Kung gusto mo healthy coffee nga kapigid ang sabor, DTX Coffee Mix. Samtang kung gusto naton nga magpresko nga aton sinipamatyagan, magpaligo kita gamit kita sang klinika DTX Beauty Soap. Amo ni nga bon nga nagapapresko, nagapaputi kag nagapahamot sa aton sining lawas ang klinika DTX Beauty Soap. Fresh ang aton sining pamatyagan tapos naton paligo kag himis kutis porcelana paggamit naton sang klinika DTX Beauty Soap. Mga ka-K5 para nga mapabili naton ang freshness. Pagtapos naton paligo, mag-roll on kita sang Klinika Deo Fresh. Klinika Deo Fresh ha, nagapamot ka, nagapaputi sa aton sining ilok. Ang Klinika Deo Fresh. O nagasakit man ang aton sining tiyan, i-Klinika Sporbiotics muna yan, no? Para sa sakit sang tiyan. Bloated nga tiyan. Tiyan nga butod. Kag nagakutoy-kutoy da kung na LBM ka. Nami gining Klinika Sporbiotics ay ginaproteksyonan niya sining aton sining tiyan kag naganaming aton sining digestive system ko naka Klinika Sporbiotics kita adlaw-adlaw, no? Ay ti kinanglan nga ma-digest sang maayong aton sining mga kinaon. Parang ang healthy nga part sina maghahatag na sa ikayo sa aton sining lawas. O digestive system naton na maayo ini, aktibo ini ko naka Klinika Sporbiotics kita ginaproteksyonan ang aton sining tiyan sang Klinika Sporbiotics. Samtang ko daw ay nagabato si Manoy ara drang extend food supplement. Kaya extend food supplement may ingrediente ini nga maka kag klabuwaska. Naghatag ini sang additional nga adrenaline o kon kapagsik sa aton sining lawas. Nagapatiskog. Nagapatindog sang lawas ta. Iban nga ni tumba na pero ikaw ya tindog yapon kung naka-extend ikaw, no? Kag maayo pa sini kay kung naka-extend ka naga-circulate sang maayong aton sining dugo. Kung naka-circulate ang dugo ta, malayo kita sa balatian, malayo kita sa stroke. Tanan ini mga di kalidad yung mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center, available nationwide. Order mo lang sa Shopee, sa Lazada or sa TikTok. Or kadto ka mo sa mga product center ni Dr. Ramil Oy nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao. Diri sa aton sa probinsya sa Iloilo, sa Pasig City, dira sa Salvacion Street, Pasig City. May libreng consultation kag check up today sa Kalinog, dira sa Coast Mart Kalinog, Iloilo. Sa Miagao, ara sa Orby Street, malapit sa public market sa Miagao, Iloilo, kag sa Iloilo City, ari sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Kaya bali Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Mahaposponggan, ini ka magbaratian kung naga DTX 500 ka, ditribayo ka, may TC ka, nagapangapi ka DTX Coffee Mix adlaw-adlaw. Kay mabudlay bolngon kung naga balatian ka na.
sa mundo. Nakita mo na ba ang mga bagay Why not kita time diri sa atong sining kapagpangalagad mga ka-K5 ha? nagawa Dugang nga mga balita kag mga impormasyon karon sa El Castigador. talaga na Sa ngalan sa Damen and Women of K5 News FM Iloilo, apat ka tuig nga pagdulong sang kampiyon nga balita. Apat ka tuig nga paghatag sang kampiyon nga serbisyo publiko. Ang inyo ka K5 Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpi